pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magkaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalagnan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check is brought to you by
Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pizza 10 na bulan sa Disyembre tuig 2020. 15 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 22 diyas na lang. I-welcome na naton ang tuig 2021. Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa aton mga balita lokal, 25 ka mga barangay sa Negros Occidental ginatagan TV sets kag learning modules sang DILG. Mayor Bing pabor sa pagbaligya sang palupok. Nadakpan sa buy-bust operation sa Police Station 8 kag Police Station 1 ginpasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Liwat ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na kahanda siya manaog sa pwesto kon mapamatud-an nga imbulbado siya sa korupsyon. Kadungan sa pagpahayag nga wala sang pulos ang panggobyerno kon wala sang salig ang publiko. Apang nagpaandam si Duterte agot sa paghimo-himo sang istorya agod gubon ang mga opisyal sa gobyerno. Bilang reaksyon naman sa pahayag sang presidente, ginangkat sang Philippine Center for Investigative Journalism si Duterte nga ipagwa sa publiko ang iya Statement of Assets Liabilities o kon Liabilities and Network. Una na nga ginlaslasan sa mga kritiko ang opisina sang presidente kag opisina sang ombudsman matapos wala ginpagwa sa publiko ang salin ni Duterte sang tuig 2018. Pila sang mga opisyal sang gobyerno lakip na ang judiciary ginaarang kasubong kay wala sang nagakaigo nga pagpagwa sang salin. Karon iya ang presidente among ginhangkat nga wala mo ginpagwa ang imo salin sa tung tuig 2018 kag nga wala ini gintagaan bugat sang ombudsman. Amoy na karon ang ginakwestiyon sang pila ka mga sektor labi na nga nagainit subong ang isyu. Bangod nagahilapit na ang politika sa tuig 2022. Sa laay ni subong mo, ang tanan-tanan nga posible kasumpong sang administrasyon, ang tanan nga nagabalabag sa mga programa sang administrasyon, kinanglan extra nga pagalong, bangod posible inarangkanay ini tubtob sa tuig 2022. Mainit yang piniliay mo. Mas temprano kon makakas mo sa dalan mo ang mga oposisyon kag ang nagabalabag sa sinuman nga politiko nga iya sang administrasyon kinanglan hawanan ang alagyan. Kay kung si Presidente Irap Estrada pa sa una nya pawider-wider lang. Pulo panahon ng inimong subong panahon ni Presidente Rodrigo Duterte pag-abot sa tuig 2022 nga manaog la sa pwesto. Sino naman ang magabulos sa administrasyon? Kundiin ang administrasyon magapungko ang presidente, posibilidad ang tanan magatipyok naman. Subong tipyok sila kay Presidente Rodrigo Duterte. Pag-abot sa tiyon, ngalain naman ang magapungko presidente natural, kinalan sip-sip kaman. Kinalan kundiin atong mabakod didto ikaw.
Amo ining panawag sa mga politiko nga mga butterfly. Hala, huyog, wala kagtuo. Ang panawag na sang una sa panahon sa nagligad nga administrasyon mga balingbing nga klase politiko. So amo ini ang sa karon mainit-init nga isyu man bangod sang report kag ang panawagan sa pila ka mga sektor kon sinseridad ang paghambalan dapat si Presidente Rodrigo Duterte magpagwa sang iya sini Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Agod nga kwintas klaras, matag sa publiko nga wala sang ginatago. Kung pwede mo maakusar ang pila ka mga opisyal sang gobyerno nga wala naghatag husto sang salin nila o kon wala gid magpagwa sang salin, wala rason nga ang presidente pinakataas nga pwesto sa aton gobyerno dapat amo ang mangin ehemplo nga magpagwa sang iya salin. Wala ko kaintindi kun nga hindi mapagwa ang salin sa itong tuig 2018. Kag wala ako makaintindi ko nga wala man ini sang kabilinggan sa opisina sang ombudsman. Kung pipila gani ka mga opisyal ang daw medyo madilantar lang sa pagpagwa sang salin, dako dayon nga isyo. Sang sa Presidente Rodrigo Duterte, ang wala makasubmit sa salin sa 2018, daw nagkipot baba nila, humipos sila tanan. Kinanglan transparent kita. Wala ka bilinggan. Manami gani kung ikaw pinakataas nga poderoso sa gobyerno ang magapagwa sang imo salin. Hindi ba lang nagsiling siya? Nga wala lugar siya gobyernong korupsyon? Dapat nga ihimplo ikaw. Ikaw ang dapat mangin ihimplo sang bilog nga pungsod Pilipinas. Wala sang ginatago. Wala sang korupsyon. Ti ini ho, magapukaw ini sa iya administrasyon ang karon ginasinggitan sa pila ka sektor labi na gid sang oposisyon. Ti ano yang imo? Arangka ka lang nga arangka, wala ka mangani kapagwa sa imo salin sang tuig 2018. Amo ning isyu nga hindi masabat sang presidente. Dako ning isyu mo. Wala ka mag-file salin mo o kung wala ka magpagwa sa publiko, kinanglan kung public official ka, ang tanan dapat hayag sa publiko. Aber, ulaton ta. Si Presidente Rodrigo Duterte kung magsiling pagwaon. Aber, Mr. President, ginapangaba ikaw panawagan na transparent siling mo. Wala sang ginalipod ang gobyerno. Aber, una ikaw nga mangin ehemplo, pagwaan na ang karon ginasinggitan sa publiko kag pila ka mga sektor kag mga oposisyon pagwaang salin mo sa tuig 2018. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na sa bilog nga Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Pitsa 10 na, kadlali na lang kag Paskwa na o galing wala lang mga Christmas party, ang pulo parte sa sulod lang sang tagsa kapuluyan kag ang makatambong miyembro lang sang pamilya. Kamusta na ang hinatagay Paskwa? Ara na, nagatulupa ng 13th month ninyo, ang bonus ninyo. Nakapamalaklo na kamo para sa pagpamaskwa sa mga ihada at ihado ninyo, sa mga kakilala ninyo, kag mga abya ninyo. Kamusta na ang kabataan na preparahan nyo na? Sa panahon sang Pitsa 25 kag 31, preparado na kita sa ibutang sa lamisa, may ginpain na kita nga budget sa aton 13th month kag bonus para nga may salusaluhan ang pamilya Pitsa 24 kag Pitsa 31. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta nagapanguna nga balita nga nagtuluhaw diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Kamusta nga aton mga driver? Kamusta mga merkado naton? Kamusta mga presyo sa nagapanguna nga balaklon? 10 minutos na nakaligad ang Korpio diri sa syudad sa Bacolod. Mind you, ang Korpio
alas 11 tubtob alas 4 pa sang kaagahon. Disyembre 16 may pagbag-o bangod sa pangabay sang simbahan nga Misa de Gallo. Pitsa 16 sang Disyembre, Korpyo, alas 11 sang gabi tubtob alas 3 sang kaagahon. Sa sini nga mga tinion ang aton patrol nagalambiyong na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong na nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balita sa patrol. Opod kita kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Matugnaw ang aton nga kaagahon. So matugnaw nga kaagahon sa piyak sini nga maayo ang tiyempo. Action Fred. Amo gani mayong tsimpo. Pero daw hindi mayong dila ko glakwid. Yes, Action Fred, no? Anong natabo nga daw galinakwid lang dila ako karugaga. Hey, kay katugnaw. Ang kulang sila, Action Fred, kabalo ka ko na, no? Ano na? Mainit-init nga kape. Ay na? Oo, para kahit paano nga madula ang katugnaw. O mo ginakuno Action Fred mo, pero may isbad sa probinsya kung matugnaw ang tiyempo. Ang isa sa mga solusyon nila, gapainit. Gapainit sa? Sa kagahon. Baba? Ga-exercise sila, timplano. Inaya. Oo. Okay. Timplano pa nga nag-arado sa para daw dala na ehersisyo Action Fred. And at the same time, kahit pa paano nga makaganar temprano pa. Amo ni ang obra sa Action Fred mo. Mga ehersisyo pero nagatrabaho. Kung gusto mo man Action Fred, magapanglakaton, exercise mo katon, diri ka sa Bacolod City Public Plaza, kay masyado katawhay, masyado nakatahom. Ang kita mo mga kadaposte sa Bacolod City Public Plaza Action Fred, nagaduag pula. Makitan mo sa aton picture Action Fred, ang aton sining Bacolod City Public Plaza, magluwas nga masyado ka sadag, nagaduag man sang pula ang ginbutangan bala sa mga Christmas lights sa pula. Ang makitaan ta Action Fred. Do Pasko na ged? Daw Pasko na gid Action Fred, timing tong imong entrada kagina. Christmas bonus kag 13th month pay. Wow, kabay pa, no? Nagtupa na? Yes. Babaw, yes. Si SM pa, ang gusto niya temprano pa para hatag, no? Magapamalaklon, and at the same time, preparasyon para sa mga kabataan, para sa panimalay, and at the same time, para sa Pasko. Amo nang ginambal talaga sa kadamaan. Merry ang Christmas kung magtupa na ang mga bonuses kag 13th month pay. Pero diri kita Action Fred, kita mga aton sining Bacolod City Public Plaza, especially ang entablado, ang stage of Action Fred. Kung masyado ka sanag, may mga Christmas tree sa magtimbang nga kilid Action Fred. Nga ang Christmas tree nila nga may mga suga naman kag may ara man Action Fred nga mga stars. So I think mga giant Christmas tree ini sa magtimbang nga kilid sang stage sang Bacolod City Public Plaza nga may mga angels pa Action Fred, no? And at the same time magluwas diri nga may ara man mga stars. Oh, is talking about the stars Action Fred. Ang dalan sang Lacson, kada poste man ginbutangan nila sa mga stars na ang dalan bala Action Fred. Masyado nakatawhay, galantawon, masanag. So kahit pa paano sa pihak sang pandemya, ara sa gihapon ang ginatawag tabala nga espiritu sang Paskwa. Muni ang pinaka-importante man sa tanan sa pihak nga sang pandemya, at least ang espiritu sang Paskwa mabatyagan man sang tagsa-tagsa. Hindi man hindi ni kinangdan yang may mga handa kita, kundi ang importante diriya basta upod lang ang pamilya nag-isa may dala pangamuyo at ibisan simple nga panihapon
para na action na Fred, halos makabigtang nga adlaw-adlaw Paskwa. Kapin pagidya nga ang incendihanay, ang pag-isa, amo ni ang kalabanan, kagakanamaan, o kung handom sa nga kadaman aksyon na Fred. Kapang lakatong kita sa tubang sang San Sebastian Cathedral, may mga preparasyon naman aksyon na Fred, no? Lapit na aksyon Fred mong ang simbang gabi. Ati kung may ari diri simbang gabi kag magaumpisa na ati tiyempo kag alauman ta nga madamo naman sa mga kauturan ta nga mag-attend sang Santos nga misa para sa nobina, and at the same time ang ila sining na preparasyon sa nobina kayang kalabanan na siyempre once na ang isa ka tao sa pagpating makompleto ang siyam kaadlaw nga Santos nga misa at ipiho na. Kag may mga wishes Mga panaad na kinalang tapusol bugid. Oo, mga panaad nga dapat matapos gid, no? Kaya ang iban sa pagpati sang kadamaan nga makuha mo ni kag makompleto mo ni ang wish mag-grant gid na action na Fred, no? May mga kung ara kita sa tubang direction Fred, may Action mga Alvin, Yes sir. labay man ng akon, anong wish mo karong nga Disyembre? Simple lang action na Fred, at least para mahaibaluan pagpalangga, pag-isa, kag ang of course ang kanay good health. Amo ning isa sa the best nga wishes para sa tanan, kag of course sa bugos nga pamilya action Fred. At mga tubang gadi action Fred sa San Sebastian Cathedral, Batyago daga pangumuyo lang ko. Okay, ready mga schedule sa mga misa action na Fred mo. Scheduled of masses especially Sunday, may ara taga alas 6, Serasi Timidya. Ang misa di Galio, sugod 16, masugod sila alas 3:30, sang kagahon da duwa ka misa, bla na mo. Yes, action na Fred. No? Masugod sila 3:30, may ara man diri action na Fred. Nalataw ta diri kung bala may ari sila bag-ong schedule nga pwede butang sa tubang. Galing ti subong action Fred ang nakitaan talang schedule of masses for daily regular mass lang ni and Sunday masses pa so far, pero ang schedule nga ginalantaw ta para tisket pa paano makitaan sa mga nag-aalabay, wala pa kita so far sa may nakitaan di reaction of Fred, pero sa initial information mag-aumpisa sa alas 3:30 kag may ara pagit Santos nga bisan nagligad din na after an hour or after 30 minutes magasugod naman ang misa action na Fred. Pero plastado naman sa gihapon ang tubang sa San Sebastian Cathedral sa sulod sang compound. May ara na sir action na Fred nga mga bangko nga ara dito sa kilid, and may ara man sila kung may ara man action na Fred, no? Entrance and exit. So far masanag ang atong siling San Sebastian Cathedral sa siling kaagahon ang daaw man ta kag lantang action na Fred, no? Kung bala ano ang pagpanhanganda man na kasi maka-istorya man kita kay Bishop Patricio Buzon or iba niya mga kaparian assigned sa aktibidad particular sa Santos nga misa sa Misa de Gallo, and at the same time ang simbang gabi action na Fred. Bukas naman ang pila ka mga kapihan sa sininga kagahon ang tubang sang police station number 1. Ari naman action Fred nga halos talitapos na ang ila sining proyekto kay katahom ng station number 1 action Fred. Kung magsaka ka sa babaw, ang hagdan palang daan naka-tiles na. Magsaka ka sa second floor sa ila mismo office, halos tiles na action na Fred, kag halos nabag-o na ang sulod mismo kag gwa sang police station number 1 nga sa karon ginaman man sa mga kapulisan naton, ari ang backup ang isa naglibot while ang iba niya mga police action Fred sa dalumba lang nagatindog na action na Fred, no? Tapos na ang curfew kay hasta basic siguro action Fred kuno siya alas 3 sila, no? Ang katapusan Alas 3 ang alas 11 hasta alas 3 ang curfew sa Pizza 16. o sa Pizza 16. Subong alas 11 hasta alas 4 pa. Oo. Pagka 16 amo na sugod sang Misa de Gallo.
Yes, aksyon na, Fred. No? Amo nang gipremahan ni Mayor Bing eh. Oo. So, Taga mo man ang pangabay sa simbahan. Oo, amo ni ang pangabay sang simbahan para preparasyon man sa pagpanglakaton, biyahe temprano pa sang mga mag-attend sa Santos nga misa for Dawn Mass or simbang gabi or ginatawag naman especially kung sa gabi naman misa di Gallo. Action na, Fred. Kung no? kagahon misa di Galio. Oo, Misa de Gallo. The first, Misa de Gallo, the first cock-crow. Correct. Tukturuok, balasang manok action, Fred, no? Para sa kauturan ta nga diri na anad kay kung sa history action na Fred kaga of course sa tradisyon nga once na gani isang una magtukturuok gani ang manok singadon pati maan yang magpreparar na kay mag-umpisa na ang Santos nga misa for the Misa de Gallo. So, production na Fred, muni ang pinakamang observation sa patrol, ang observation sa patrol, ang ginadulong sa inyo sa Santon Blas. Sa Bacolod City Public Plaza with Action Nani Kirao, ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. Mabulubog na ang kaagahon. Bangon ron, oy, pulo pangumpra na kamo. Ano ang inyo pamahaw karon nga kaagahon? Ako ndo ginapulo pangita, ako mong laswagid. Pero kung mag-abot sa balay, kinanglan ako gid maluto. Kaya kung ikaw ang galuto, paggaluto sang laswa, nga hindi pa siya tama kadunot bala, iban lata na eh. Kinanglan niya garaguso pa siya, bak iton mo na siya, kag pusdakan, sos puertes pagganamit. Ning laswa nga kulukumplito gibala. May tugabang ka, may takway ka, may talong ka, may kalabasa ka, may okra ka. Porte, no? Kung may ara da nylon shell o kung may ara da nga isakot mo nga nanam bala siya. Sus, kanamiton ikaon karon nga aga. Pagkatapos, bakal ka bagros bala nga 1 kilo, 2 bilog. Daskan mo kamatis ang iyat yan, sibuyas Bombay, paitan. Kanamiton, kag isugba mo siya. Samtang gasugba ka, gatimpla ka na sang salawsawan mo. May ara ka na da kutitot mga 5 kabilog, may ara ka na da sang kalamunding, may pulupatis kang gadyutay, sus. Pagkaluto, igaso-aso pa, abrihan mo siya, igaso-aso pa bla. Sus, tuslukon mo ka tinidor, kag isaw-saw sa sinamakan, sus, katalag na klaway mo sa kanamit. Bago bakit kanon mo, asos. Porte, kanamit ipamahaw karon nga aga. Ang ga-serve si mo gayum-yuhom gid. Bago lang tapos maligo, ga-short slip-out, gagwapuso na. Makawiwili ang pamahaw karon nga kaagahon. Matulutugnawa. Galing, may low pressure area na siplatan 25 kilometro na aminhan sa Katarman, Northern Samar, kag subongman amihan ang nagaapekto sa extreme Northern Luzon. Kabay pa nga matunaw naman ang low pressure nga hindi magsulod dire sa pungsod Pilipinas sa bulan sang Disyembre. Ang Eastern Visayas kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan kag pagpanaguob bangod sang low pressure area. Ang nabilin nga parte sa Visayas kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan ang hangin halin sa nasidlangan panaaminhan sidlangan
sang Visayas. Mabatyagan ini sa Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip na ang Kalayaan Island nga may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Kabay pa, mga muyo kita nga maglipas ini siya. Matunaw ining low pressure area. Bisan paano, bisan may COVID-19, at least maayad-ayad ang pagsaulog naton sining Pasko. Kag ang aton pagpulupong kuupod sa pamilya, pizza 24 sang gabi, kag pizza 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Sa panahon karon sa pandemic, ang pungsod Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Kamusta na ang aton mga kauturan, bugtaw ron, amat-amat na sa pagpanghimos, las 4:27 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa bayo nga ka-bloom sa kahamo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Baw, kadamo-damo sang nagsululod nga talamyawon karon nga aga kay Maki Arikin, kay Charito Bin,
Charitz, ano ni Charitz Bin, sang Saudi, nga monitor kada Saudi, kay Erne Odasco Lidas, kay Rowed Miliesa, dira sa New Jersey, morning kuno sa Batch 76, Bacolod City High School, Ibon Boucher, sang Berlin, Germany, naga-monitor man, kamusta ang Germany subong, kay Babes Tordesillas, kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan, taga San Enrique ni siya, kay Arabilia John Sanchez, good morning, kay Nini Inventor Arusa, kay Dani Porne Salamonte, kay Ebeline Pamusino, bao si ako maldita rin siya, nagamonitor sa Hong Kong, si Ronnie Sidayon Gordon, kay Loren Diaz Lokban Cosio, kay Alex Montisa, kay Ed Antijos, nagamonitor sa Canada, kay Mon Lisay, kay Cory Bidahada, good morning, kay Leonor Casiple, kay Philip Froilan, dira kay Dani Pornes Salumante, kay Jory Montiliano, kay Aida Alunan, good morning, kay Ann Iha Treyes Homoles, kay Erwin Gonzales, good morning man, may lang pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Bisan paano upod-upod kita kon kaagahon. Basta mayad it panahon ang aton pag-upod-upod, kanami lang kon naga-inupdanay kita, naga-monitor kamo sang pila ka mga bulo-balita diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo da sa iban nga mga kapungsuran? Kamusta ang COVID-19 diyan? Sa amon din nag-ulos-os na. Daw mayad nagawa, kabay pa nga magpadayon ini. Antes mag-abot ang baksin sa masunod nga tuig. Tikinanglan sa amon dire, may ara ihimplo bla. Kay may ara kadudlaan ang pila naton ka mga auto sa ding basya bla to. Tikinanglan, nagpasalig man ang amon presidente, nga una siya magpabakuna, ang amon vice presidente, si Lino Robredo, nagpasalig man ang iamon diri nga mga opisyal sa departamento sang ikaayong lawas, mga cabinet member kag iban pa, nga una sila magpatoslok sang among baksin, batok sa COVID-19, magpabakuna. No? Kay man ang iban na hadlok, ang iban na galantaw niya, lantawon ta kung anong matabo, kung silang una, amo na iya mo. Kaya may kadudlaan na mong tikon amo ni, nga ang mga opisyal ang mauna, laban-laban na ang pumuluyo maupod ini. Una nga arangkadahon sa baksin kon matabo, giman ang mga frontliner naton, dapat silang mauna. Pagkatapos ini mga lugar nga may mataas nga inigo sa COVID-19. Nami man niya, bisan paano may ginalauman ka bala? Nga baksin, may ginalauman ka nga tambal sa COVID-19 para nga hindi na maglala, kag wala na sang kabuhi pa nga madula, bangod sining kagaw nga ni, kay kabudlay sa aton kasumpong, hindi kitaon. Gaaway kita bala, sa hindi makita. First time ini sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan, nga porting aton pagpakig-away sa kasumpong naton, nga hindi kitaon puerte, no? Ang iba niya nga girati, nga tubangay, nga binumbahanay, naga kitanay, ini si COVID-19, ini makita, panglipot pa siya, puerte ba? So, kabay pa nga ini, ang mga natukiban nga mga baksin tambal sa COVID-19, amo ang magatapos sa kasaysayan ni COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, ang libreng medical check-up kinahanglan ta na subong.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na, morning lang, kay Erwin Gonzales, subong kay Roman Barrientos. Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod sa Alex Mutisaw, ga arangkada man. Kay Pilinura Oliveros, good morning. Sa Barangay Robles sa La Castillana. Kay Eddie Laos, morning. Kay Banisa Mayo, good afternoon. Mahapon to sila eh. Kay Jeric Padilla, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Bao, siling ni Banisa Mayo, good sunny Wednesday afternoon sa Minnesota. Bao, snowstorm next week. Bao, porte, gaulan sila tuya, yelo. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Nonoy Bilya, good morning man. Sumuman kay Engineer Mungkada, gabugtaw na ni. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay B.T. Lao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Pare Rimias Arroyo, gabugtaw na. Kay Roy Marino, si Raul Alibuga, galadlad na. Sa iya sini nga negosyo, morning kay Pare Erning Hurilyada. Kay John Hidalgo sang Manapla, good morning. Kay Pareng Istoy Quirido. Sa mga grupo, talaga blog taon na kamo, kay Pare Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Yotay Pasqua, kay Lorene Canson, kay Boniad Bincula, kay Bibi Tan, good morning. Si Engineer Naril Bantay, kagwa na guro. Kay Jerome Solinap, good morning man. Dali lang standby lang kamo da, hindi kamo anay maghalin, may unahon lang ko ang paid program, pagkatapos balikay kita. Please standby. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50. This time check is brought to you by Ibuprofen. Sa panahon karon sang pandemya,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Baw, siling ni Presidente Rodrigo Duterte nang hinaw siya, Poncio Pilato, sa pagpatay kay Los Baños Mayor Cesar Perez. Siling niya, wala ako sang kahilabtanan, bisan pa nga ini siya ginimplikar ara sa listahan sang illegal nga druga. Sa debalan si Perez ginlutang mismo sa sulod sang Municipal Hall Complex sang Disyembre 3. Ara sa listahan mo, sa narkolistang presidente ara siya. Tisiling sang magulang nga bata sang alkalde, siling niya mahimo ang pagpatay sa iya amo ang pag-angot sa iya sa illegal nga droga. Sabat sang presidente niya ang listahan, hindi akon. Ang listahan ginpadala lang sa akon sang security forces. Nya, I'm sorry gid sa kamatayon sang imo amay. Pero ang listahan hindi akon. Gintipon ina sang aton mga security forces, intelligence report, Drug Enforcement Agency, kag Intelligence of Military kag Police. Amo ina ang ila sini gin-report. Kung nagasiling ikaw nga may kahilabtanan ako, wala ako sang kahilabtanan. Kag kon ginapangita nyo ang kriminal, sigurado wala sa akon opisina. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Si Nunoy Villajos ang London ga monitor, si Imbong Dio Campo. Morning lang kay Andro Juanites. Si Andro ga monitor. Andro, gabugtaw ka na. Kay Dodge Dalida. Good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Bawak si Vanessa Mayo. Mayo gidang iya sining pagpadala sang pila ka mga impormasyon diri sa aton sa pungsod sang Pilipinas. Si Warli Tunisiao, gabugtaw naman. Si Jocelyn Aresibita Ulak, good morning. Kay Martin Aliling. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Lily King, may lang pag-monitora. Adlaw-adlaw gid dire sa aton sini programa. Kadamo sang ilagin padala nga mga mensahe, ang malagba nga mga mensahe bla sorry gid hindi naton ina mabasa tanan, no? Kay Kent Bulakha, Juanisa, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Anano pagid ang dalag ko nga mga balita. Tini yang pagbansang palupok next year pa man niya. Basi kung may pagbulubaylo pa man, no? Ang pamatod ni Presidente Rodrigo Duterte, kay man gikuhaan niya ni Base dito sa Davao bala. Davao yung lupok mo. Ban dito ya ang palupok. O galing amula na, medyo maulo apektahan man ang negosyo kay may damo man ang naga-income sa palupok. Sag nahimo ini siya nga dawag lang nga daw tradisyon sa aton pungsod. Sa una sang timpo namon, ang palupok ya inablang kanyon bala ng ano panawag na, ng kawayan, huyop-huyop. Amo na sa timpo namon niya, disgrasya mo lang kung maurot kilay mo. Tapos, sa ulihin, nag-develop siya, nagkalburo, remember? Kalburo na, purti na to, ang lupok ya, balahan mo sang lata, kung maigo ka sagtang, bukol mo, dagko man mo. Purti, pero ni tama ka delikado. Sa timpo naman niya, libintador. Ang libintador, so nakaptan mo muna, hindi ka mano, subong kaptan mo, tabog gamot mo. Purti, kaya natamaan ay ka alam ang Pinoy mo. Gin-imbento ang wala delikado, subong ang gin-imbento daw ulok lagko. Ako maglupok siya, pati poste do matumba, daw bumba na bla, amo nang natamaan at amo nang disgrasya ang
nagakatabo. Kay kuno ang palupok suno sa Chinese kapag pati nagatabog ini panulay. Galing kay ang pag-impinto sa nilagko nga palupok, gaunay ang panulay. Kay kung madisgrasya ka, gatalabog ang tudlo mo, gakabulag ka, diya makadisgrasya. Tilang taon ta, basi maayo pa man mo. Malabi man ang lagko nga mga negosyante sa palupok, Bulacan, kag iban pagin, mandako hindi nga negosyo. Ang iban nga mga palupok, kabi nyo, dire na himo na si mga lugar, China. Sa tiyon sa Disyembre, ang padala sa China, di nga mga palupok, mga pyrotechnics, firecrackers, di amak. Milyon-milyon ang balor sini. Ti dako ini nga negosyo. Ti posibilidad siguro kung ang China magayo kay Presidente Rodrigo Duterte, niya my friend. Miguhays lang mo, niya biyan. Hindi man pag-ibanda. Pasudla man mo negosyo da. Dako ini nga negosyo sa pungsod China. Wala ka mo kabalo nga palupok nag-sugod giniya. Nag-originate ini sa pungsod China. Dako ini nga negosyo sa pungsod China. Di bagod miguhay si Duterte. Kag ang China, basi magayo man ang negosyante dito sa China. Abi, Mr. President, Migs, tugti na. Dako ni nga negosyo na mo, nga pasudo na mo na. Abi, kulukalimtian na ng ban-ban nga na. Para nga makanulo negosyo magita. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na morning lang kay Sinika Mahilom, kay Nel Malanday, kay Anber Jersey Latido, kay EGB Laho. May lang nga pag-monitor. Oy, ginapanumdom ta kamo ha. Sa nagapanag-iyabla sa mga beach resort, bao hindi gid maghiwat sang pulo parte kay ang aton sini gobyerno istrikto. Kon mamonitor kamo sigurado ipasira kamo kag posibilidad basi may pinalidad pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Padayong Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayong Aksyon Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayong Aksyon Radio. Padayong Aksyon Radio. Padayong Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:13 na. Aber pulo pangapi kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Namin ni kay wala kalamay. Natural sweetener lang. Nami kung may mga diabetes kabo. Nagapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pa kamo. Loaded pa ini sang phytonutrients. Nagabulig sa tinlo sa aton tinae panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Pangapi ikaw, Dr. Alfred's Green Coffee. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:14 na. Kay Delia Liabi, good morning. Kay Kerpo, kay Bret Hart Tunato, kay Judy Dan, good morning. Kay Virginia Ortizo, kay Elizabeth Malaka Gamala. May lang nga pag monitora tagsagid kagkaagahon. Diri kita mga balita naton sa probinsya. 25 ka mga barangay sa Negros Occidental ginatagan TV sets kag learning module sang DILG. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May 25 ka mga barangay sa Negros Occidental ang ginhatagan kag nakabaton sang television sets kag learning modules sa ginpatagan nga paglansar sang Retold Community Support Program o kon RCSP TV Aralan Series sa Department of Interior and Local Government o kon DILG sa Syudad sa Bacolod. Ining aktibidad ang ginpamunuan ni Governor Bong Lacson ang gintabungan sang pila ka mga alkalde, opisyal sa barangay kag opisyal man sang DILG. Ining mga benepisyaro nga barangay amo na sila ang na-identify kag na-clear o kon nahiluway na sa communist terrorist grupo paagi sa Whole of Nation approach sang National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict. Sa mainsay sang gobernador iyagen siling nga ang RCSP ang makabig nga great opportunity agud to nga maresolbar kon nanugid ang ginalinan kagintunaan sang tensyon kag local armed conflict paagi sa paghatag sang prioridad agud to nga ma-deliver ang basic services kag social development assistance kag pag-facilitate sang natawag nga participatory initiative sa tanan nga mga sektor para maangkon ang ginahandom sang pungsod Pilipinas nga peace agenda. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Herbaya o nasa balita o nasa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:16. Mabalik kami pagkatapos ini.
Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21. This time check is brought to kay Hasmin Roldan Rabilio, morning lang. Sa aton mga kauturan, kung may kapan kang nga bukol sa lawas, base hindi ka mapahamtang, tunawa dayon. Kasi ang una, ginapaoperahan inay. Ining mga tumor, bukol sa baga, goiter, diretso sa ospital, ginapaoperahan. Ang pagpaopera, wala gid problema. Amo lang galing ina, may agi, may pilas, may pinalian. Sa karon na diskubrihan, nga ang mga bukol nga nagatubo sa lawas,
ginatunaw na lang paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Kag madamo nga mga testimonya nagapamatuod nga nagkulupos giman ang mga bukol, nagkalatunaw ang bukol sa lawas sa paggamit sang Santon Plus Herbal Capsule. So, epektibo siya. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, para hindi kadali-dali tapikan hilanat, sipon, ubo, tragkaso, mga patimaan ni naabyan sang COVID-19. Pero kung Mighty C ka, sigurado mabako ng lawas, mabato sa mga pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, nagaupod ni Permi, wala gabulag, 2-in-1, batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 13-21. Una nga bula resulta 13 kag 21. Second draw. Ikadwa nga bula 8-3. Ikadwa nga bula resulta 8 kag 3. Third draw. Ikatatlo nga bula 24-25. Ikatatlo nga bula resulta 24 kag 25. Areglado. Litso kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, ang jackpot 150,391,508. Kombinasyon in any order 14, 9, 41, 10, 12, 44. Resulta sang 645, 14, 9, 41, 10, 12, kag 44. Sa ilo kita, 655, jackpot 38,286,017. Kombinasyon in any order 2, 39, 15, 8, 22, 27. Resulta sang 655, 2, 39, 15, 8, 22, kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Rinan Payong-Gayong, good morning. Bao kay Di Anton Diaz, kay Tony Diaz, good morning. Subuman kay Clean Gilina. Sige. Mabalik ako, standby na pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kay Clem Rusgal Guillerma sang Victorias, good morning lang. Dire kita, balita naton sa City Hall, si Mayor Bing pabor sa pagbaligya kuno sang palupok. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May action Fred, nagapabor si Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga tugutan ang pagbaligya sang palupok sa may likod sang Pope John Paul II Tower sa may reclamation area. Kag nagapabor man siya action Fred nga tugutan ang pagbaligya sa mga displays vendors sa sidewalk sang Bacolod City Public Plaza. Sa press conference kahapon nga adlaw, ginpahayag sang alkalde nga nagapreparar ang syudad nga tugutan ang pagbaligya sang palupok basta nga masunod lamang ang mga ginapatuman nga protokol. Pero suno kay Mayor Bing sa Tiyon Action Fred nga magpagwa sang mando ang National IATF nga hindi pwede ang palupok, handa man ang syudad nga magpatuman sini. Ginpahayag man ni Leonardia nagapabor man siya nga i-okupar sa mga displays vendors ang sidewalk sang plaza sa pagbaligya Action Fred karong holiday season basta naga-comply man sa mga health protocol. Sunod sa alkalde, luyag sang syudad nga matagan sang tsansa ang mga displays vendors nga makabaligya karon ng Christmas season para hindi man sila matamaan Action Fred. Ilabi na nga mayara pa karon sang pandemic. Kami, we were inclined to allow that under specific limitations and strict rules and regulations. With that, naanda na nga kada tuig sa reclamation ng utang. So, para sa amon, as experience in the past,
na-regulate man. So if IATF says nga hindi na pwede, so we will follow that. Nabalian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural. Ang ka-action nila sa Bacolod City Government Center Action Day sa Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Kay Rex Iturriaga, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw Yung Philippine Standard Time, las 5:37. This time check is brought to you. Morning landa, may lang nga pagpamati da sa Century Parks Hotel sa Manila kay Rex Etoriaga. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, patayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. This time Inglan na kay Jocelyn Libuon Dispuho kag Jeneline Banduha sang Kadlaon. Diri kita ho, balita naton sa pursa sa aton kapulisan na dakpan sa buy-bust operation sa Police Station 8 kag Police Station 1 ginpasakaan na sang kaso. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Ginpasaka na kahapon kadlaw Action Fred ang kaso nga paglapas sang Section 5 sa Republic Act 9165 batok kay Rose Ann Andrada, 28 anyos, nga pamuluyo ini sang Singkang Airport, Barangay Singkang, Siyudad sa Bacolod. Nadakpan Action Fred si Rose Ann Andrada sa buy-bust operation ginpatigayon sa Martes ang gabi sa ila puluyan. Sunod sa kay Police Captain John Ray Patadlan, hepe sa Police Station number 8, isagin man kasimana ang ila sini surveillance kag hinimo antes pa naman badakpan ang subject nga si Rose Ann Andrada. Kapin sa 2 ka gramos sang suspected shabu ang na-recover kay Andrada nga may market value ini nga naglabot sa 14,000 pesos. Una diri Action Fred, ginpasakaan man sang kaso nga paglapas sa Section 5, 11 kag 12 sa Republic Act 9165 ang una nadakpan sa Police Station number 1 nga si Romulo Dipon, 59 anyos, nga pamuluyo sa Purok Kingfisher B, Barangay 16, Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Jubel Sidel, hepe sa Police Station number 1, 1.50 gramos sa suspected shabu nga may market value ka 15,000 pesos ang ilan na recover sa subject sa buy-bust operation nga si Romulo Dipon. Sinima naman Action Fred ang ginhimo nga surveillance sa Police Station number 1 antes pa naman nadakpan ining si Romulo Dipon nga karon ara sa custodial facilities sa Police Station number 1. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit,
agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na morning na kay Marapi Marabilia sang Palawan. Ariho Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto si Philippine Standard Time las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, biyente sa istanan ka mga persona, amuni ang mga curfew violators. Ang may pinakamadamo nga nagkadadakpan ang police station number 9 nga may ara siyam, samtang police station number 8 ang nagpangadua kay may ara sila 7 ka mga persona nga nagkaladakpan ini kalabanan sa area sa Tagob, Subungman, sa area sa barangay Singkang Airport. Yara pa ibang reaksyon na Fred nga ginagbay na gid lamang. In fact, may ara gani 0, station number 90, and station number 30 man. Sa lugong pagidaton nga balita sa police station number 1, arestado ang 19 anyos nga teenager matapos kinserbihan ang mandamiento di aresto sa mga kapulisan sa iya mismo puluyan sa area sang barangay 35. Ang suspect diriging kilala kay Crisan Belonyo, nagapuyo ni siya sa Purok Maghiliugyon.
Barangay 35 sa diin ining si Belonyo ang gindakop pagiban kay Police Staff Sergeant Ronilon Rebeche ang warrantin sa PINA officer sa police station number 1 sa kaso nga destructive arson. Ang warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Ana Celeste Bernad, ang presiding judge ng RTC branch 44 na pitsahan October 29 of 2020. Wala sang piyansa para sa suspect. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:58. This time check is brought to you by Multivitamin. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,